Serbisyo Publiko. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, katapusan nga Domingo kita sa bulan sang Mayo. Kaga nga sini nga pangalaga diri sa kapihan sa aksyon, of course, sa aton nga mga ka-aksyon, ginimbitar nga mo naton sa kape, no? Kung kape gani aton hambalan, ang Dr. Alfred's Green Coffee gina-recommend din naton sa inyo. Kay ining Dr. Alfred's Green Coffee, may double action antioxidant ini siya bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is a product of scientific research nga ginhimo dito ya mismo sa Amerika. Coffee reinvented ano? So sa liwat mga aksyon, maayong aga sa inyo, isa na naman kay edisyon sa kapihan sa aksyon na aton nga gadulong sa inyo. But before that, ginatamyaw ko lang anay sang happy birthday. No? Happy birthday sa kay Ma'am Maria Consolacion Cuadernal. Sa kay Ma'am Laling Cuadernal, happy birthday gid sa imo. Kabay pa nga ang grasya kag blessing sa atong Ginoo mag-aara sa imo on your birthday. No, happy birthday sa kay Ma'am Laling Cuadernal. Halin mismo iya kay Sir Fernandini Cuadernal Sr. Kag sa kay Nonoy Cuadernal, no? Okay, ano to siya? Sige, okay. Kag happy birthday man karon nga adlaw sa amon diri nga sexy yang kwan nga si Inday Ann Defensor. Happy birthday Inday Ann Defensor. Nagasaulog man siya kadlawan karon nga adlaw. Sus ka mga subong adlaw subong May 30. Duwa ang aton nga may birthday subong, no? Si Ma'am Laling Cuadernal kag si Inday Ann Defensor. Happy birthday sa imo Action Ann Defensor, no? Way kagid ka text kay birthday mo do wala kag pangimbitar ha. Sige lang. Anyway, mga ka-aksyon sa sinaton nga pagpangalaga diri sa kapihan sa aksyon. Aton hambalan karon nga adlaw ang ining parte sa Sineco, no? Sa Sineco. Kabalo ka mo mga ka-aksyon. Sa nagligad nga si Mana, hindi bala na nagligad nga may adlaw, may balita nga nagwa. Nga ining Power Watch, no? Ining aton nga isa ka grupo nga nagabantay of course sang aton sining utility firm, especially ang Sineco. May ara sila nga kuntani natalana nga pirmahan nga Memorandum of Understanding with Sineco. Ini parte bala sa inatawag naton nga transparency, no? Nga ang Sineco
mangin transparent sa ila sining mga transaksyon dira, kag operation, kag amo ini ang kaundan sang Memorandum of Understanding nga they are set to sign with Power Watch, di ba? Anong natamo? Why madayon ang ining permahanay sang Memorandum of Understanding? Ang ginhimo sang Power Watch, gingisi nila ang ining Memorandum of Understanding. Kaya daw nag-mayara naman sila kung tani nga pag-insindihanay sa Sineco nga mapirmanay sila po ulam dayon. Oh, muna. So, gingisi. Now, ang kaundan sining Memorandum of Understanding is for Power of Sineco to be transparent in all its transactions and operations. Now, isa karon ka isyu nga nagwa. Ining pagkontrata sang Sineco sa power supplier sini, no? Nga daw kadamo na sa nag-question na naman. Po para mahangpan sa aton nga mga kauturan, mga kaaksyon naton, especially ang mga konsumidores sang Sineco, nag-imbitar kita, no? Sang isa naton ka amigo nga alin sa una daw ang away sang interes sang mga konsumidor, hindi lang sang Sineco, kundi sang basiwa, aray ni siya. Gina-bashman, gina-pakamalaot, gina-criticize, pero sige lang po, no? We have with us our very good friend, si Councilor June Gamboa, para maintindihan ta bala, ano ining kontrata nga ginsudlan sang Sineco, no? With us on the line, si Councilor June Gamboa. Councilor, maayong aga and welcome. Happy Sunday sa imo. Yes, Tito Boy, kag El Presidente, mayong aga, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga. Maayong aga, gid, no? Ginatawgan ta ikaw, kay ining bilang issue bala sang Sineco, ning daw may isa na naman, nagsulod sa kontrata or nag-renew sa kontrata with a certain power supplier naton, nga muna nag-supply sa aton sang kuryente, nga daw ka questionable na naman sa pananaw sa aton pila ka mga nagabantay, no, sang dalagan dira sang operation sang Central Negros Electric Cooperative. Can you elaborate on this, Councilor? Yes, Sir Boy, ang aksyon sang aton nga mga board of directors, amo ina ang tuman ka questionable kayo. Pag-abusar sang ilang authority as board of directors ang aton utility distribution cooperative. Isa sa dinakabig naton na large scale highway robbery. Tungod nga pag-ulang naton na conclude ang isa ka bidding process. Okay, tapos na. Okay. Recently concluded na consummate na gani. Bidding process na, para sa pag-oy ni nga kontrata kay tungod nga ang aton na Sir Boy nga kontrata sa Ketco Salcos nag-expire na sang nagligad nga Mayo 25. May 25 sinilang. Okay. Mga limak pa lang kadlaw. So Councilor, yes. Para maintindihan sa aton nga mga konsumidor sa Sineco, ining Kepco Salcon, amo ni siya ang naga-supply sa, amo ni may kontrata ang Sineco with Kepco Salcon para mag-supply sa kuryente sa Sineco. Muna, Councilor, yes, no? Muna sila ang aton nga power generating firm? Supplier provider. Pero hindi lang man ang Ketco Salcon ang nagahatag sa aton sa kuryente. Isa sa pilangan nga nagahatag sa aton. Yung ang dako-dako guro nga porsyento sa aton nga kuryente guro comes from them. Ara gid sa ila kay duwang kontrata nila sa aton mo. May 40 megawatts, may 24 megawatts. Okay. Now, ang isa ni nila ka kontrata, yung 40 megawatts, nag-expire na. Napos na. Sang nagligat nga May 25. Okay. So 2 years ago pa, nakita na niya isang aton ng mga board of directors man, amo na itong nga aging siguran na nila process ang pag-bid out sang bag-ong
power provider. Okay, In okay. anticipation para hindi hindi kita malang-alang sa kuryente, wala sang power shortage. So therefore 2 years ago ginsugura na nila ang ining competitive selection process kag nakakita na sila sa pinakamanubo, the lowest calculated bid. Nakakita na sila sa the most responsive bid. Kaanom ka mga nagbid. Nagbid. Oo, nagbutang sang ilayang sang ilayang bid offer. Kaya nakita nila nga pinaka-nubo or most responsive bid abi, hindi iya Kepco Salcon. Are, Kepco Salcon sa gihapon. Kepco Salcon gapon. Okay. Yes. Okay. Ini independent, ini Sir Boy, ha? Right kami ginamalisyahan niya, kasi independent third party bids and awards committee niya. Okay. Lawig na proseso ning ginagyan nila. In pa-review, kagin pa-aprobahan pa gani ang tanan-tanan, ining mga procurement plan, ining distribution plan, ang terms of reference. Ini tanan-tanan banwa nag-agi sa isa ka maid-id kag matulid, lawig na proseso. Ginaprobahan sang Department of Energy, ginaprobahan sang ERC. Now, nakakita na sila sa pinakanubo at pinakamaayo sa tanan-tanan. Nga offer sa sobra mukun anom ka mga hatag sang ilang bid offer. Okay. Ti banwa nakita ta na ang pinakanubo. Abuse of authority kay gintinguan pa sang board of directors ta sang Sineco nga punggan kung tani ang pag-abri sang amo nga bid offer. Daday ka. Sa Yes. bidding process, sino ang mga katapos sang bids and awards committee, sina Councilor? Okay, may 5 na ka membro. May 2 from the public sector, amoy ni ang akagagat estante base ang public sector, amoy ni isa si Councilor Pindo Ramos. Okay. Ang isa si Councilor si Roger Yap. Roger Yap. Vicente. Yes. Kag may 3 na dangan nagapon ko. Ara sa sulod sang Sineco ang aton nga heads sang corporate planning. Okay. Head sang department sang finance kag another department head. So nag-create man sila banwa sang technical working group. So amoy ni sila tanan ang nag-giot nga may ara kita sang isa ka independent kag isa ka balay ng impartial labi nga Impartial nga kwan. bid and awards committee. Okay. Now, wag man na naton siling ko gina-question. O galing, ang aton niya nga mga board of directors, tintinguaan ini nila yang nga tani punggan aprihan. Ang bids. Ang bid, ang documents. bid opening. Ang bids, punggan ang opening sang bids. Oo. Yes. Okay. Now, tungod nga siling nila, nga may ara ko nung nga mga nag-file sang reklamo, ini nga consumers group, ang bati ko, ang gina-question, ang terms of reference. Pero galing banwa, Sir Boy, natapos na. Ang bidding. Natapos na ang proseso. Proseso, oo. Okay? Oh. So, wala ato ginpatuman. Okay. Kasi balo ka, tapos ng proseso. Kung may mga pamangko, tudi sa anay pa lang. Okay. Ito ang katuig. Pila councilor ang ginpabid nga pila ka megawatts ang ginpabid nga sang Sineco? Okay, base sa statement ni General Manager Attorney Dan, siling niya nga ang pangayoon namon nga power supply nakakaigo lang sa kinalanon sang aton nga kung Sineco. So hindi kita magkontrata sang sobra. Hindi kita ya mga pangaman sang sobra. Okay. Ang before sina ang nag-expire nga kontrata ang ginasupply sang power sa Kepco Salcon nga 40 megawatts mo nang nag-expire nga kontrata? Yes. Okay. Correct. Oh, O, kanami nga pamangkot. Klaro na kayo, banwa, ha? Aha. Sa boy nga, ang una nga, nag-expire nga kontrata, 40
megawatts. Okay. Now, ang hambal sa aton nga mga ang mga general manager, sila nga hindi. Ang aton nga i-date lang, ang nakakaigo lang, the most appropriate, the most reasonable nga power supply lang niya at aton niya nga ipapit. Which is? Balo ka kung Which is pila? pila? Oo. 20 megawatts lang gali ang tinalanta. 20. 20 lang. 20 lang. Wow. Contrary sa nagliligad nga kontrata nga ginpasulod kita nila sa 40 nga megawatts. Clearly, klaro, banwang overcontracting. May overcontracting, Oversupply kita. oversupply, sobra aton, sobra. Yes. Sobra ang ginabayran aton, sobra ang ginbakal naton. Sobra kaayo ang ginabayaran naton nga kuryente sa kinalanon sang aton nga mga konsumidor, members So, o Sineco. Sa sobra na siya, bayran na gyapon sa Sineco. Kaya ang Oh, ang yes. ginabayad dira sa Sineco, ihampak na sa imo nga nagagamit sang kuryente nga konsumidor. Yes, biskan wala ini naton ginapangayo. Oo. Why man naton ginpangabay sa ilat, why hindi man naton kinanlan. Oo. Why man naton nausar o kung nagamit, Sokton ka. apang banwan ginapabayad sa aton. Hamak mo 20 megawatts kada ko. Wow, Tunga, tikuli. pilo gid. Pilo gid. Amo to ko nang balya balangan ni nag-press conference ni si Dr. Vidan. Abot ko naka-attend ka sa Ara ko? nagigat pa nga January. Ara ko. Ginpamangkot ko no siya Sir Boy sang isa ka media. May overcontracting. Aha. Balo ka nung sabat ya, I don't know, pati nakita ko ya sa periodiko mo, siling ya, you make your own calculation. Tamo na lang kalkulada. Kung matuod, ayan, may excess power supply contract kita. Bisan And hindi then you do you make your own conclusion out of that. No, ako Hindi ka klaro? Ako Councilorya, hindi giman ko maalam gid sa math, pero basic kayo ni nga mathematics mo. 20 kinang lanta nag-order ta 40. Pilang sobra? Oh. Kundi 20. Paintigil. You see? Oo, simple lang. Biskan, without categorically, biskan siling ko gani, tarpulano, bang sa ikadalang pamangkot mo, masiling yes. Oo, sobra. Definitely. Oo. Sobra. Diba? Oo. Now, Ari Banwa, subong naman ta, balik ta sa subong. Balik ta sa gin-bid na naman. Bid, okay. Tikay, ang bid price is only 3 pesos and 29 cents na lang. Nga sang nagligad pila ang kontrata naton ta pila ka per kilowatt hour pila nga ton ka kontrata? 5 pesos and 42 cents. 5 pesos and 42 cents amo nang aton ginpermahan na kontrata with Kepco Salcon. Kepco Salcon sa nagligad nga kontrata. Okay. Okay? A difference of pila. Bitang sabi sa 2 na lang ka pisos. Oh. Ang bid nila subo na naog by more than 2 pesos. Ay nagbarato? Nagbarato. Nga ang tanan niya mahal sila nagbarato sila. Ti ko nako councilor sa bid sa Awards Committee niya ko ariyo nami barato. Tidra ko. Correct. Oh, di ba? Yes. Barato kayo kumpara sa nagligad nga kontrata. Okay. Ginpadayon ni nila ang bid opening. Banwa, gintagaan ni nila sang recommendation ang aton nga Board of Directors. Agi sa kay General Manager Attorney Dan. Balo ka Banwa, Sir Boy, anong ginobra sa Board of Directors ta? Gintulugan nila ang among sulat o ang among resolusyon sang Independent Third Party Bids and Awards Committee. Nagsulat sa Kepco Salcon. Sino nung sulat? Ang Board of Directors. Okay. Kagin pangabay nga kung mahimo, i-extend ta lang ang daan nga kontrata. Ay? Hindi sila sang tong barato, hindi sila? Hindi sila kawin sa barato. Ya dito lang ta sa 5 pesos pwede ma-extend na lang to. Amo na. Oo. Sino neka? Amo na. When you're talking of the board of directors, sino nga board of directors ning bag-o or ning kay may mga bag-o subong mo? Di sila gid. Mainly ako pangalanan ko. Oh. Ang aton presidente nga si Jude Tiap. Ang aton bag-o nga mga nga board of directors namely Velasco, Paniki, si Father Larida. Father Larida,
Havillana, Bago. Mm. Sambago, kag si Board of Director Cuenca. Tatlo ang nag-abstain. Sino nag-abstain? Sino nag-abstain? Ang Silay, ang Talisay, nga Si Cuenca. representante sang Silay, Talisay, kag sang Murcia. Mhm. Upod na inada si Director Ay Carbon. Diyan ka, sinong Sa tatlong majority ko sinong tatlong nag-abstain siling mo? Amo ning Talisay kag ang Silay, kag ang Murcia. Kang Murcia. Nag-abstain sa Sa pagpangabay sang Kitco Salcom nga i-extend nila ang ilang daan nga kontrata, si Father Larida ya. nagupod. Okay, sige. Ano mang nagupod, ang 5 ka board of directors ang Bacolod sa district, kundi di 5 ang distrito sang Bacolod, 5 gid. Mhm. Ang nagupod ining 5 gid ka mga membro o kung director sang distrito sang syudad sang Bacolod, Mhm. kag ang Pago. Mm. Pag ang Talisay sila yung Murciao nag-abstain. Mhm. Okay. Now, mas gustoon pa nila pa-extend o kung padayunon anay ang daan nga kontrata Mhm. nga ang presyo banwa is 5 pesos and 42 cents. Sang bag-o nga kontrata Kag 40 megawatts. nga sa 20 megawatts lang. Sa 20 megawatts. Kaya nila nakabara-barato kita kasi nakakuan kita, naka-savings kita sa 20 megawatts. Sa presyo gali nga padayunon talang presyo to. Ang presyo lang kay why nagkuan mo gagin why nagsugot ang Kitco Salcom mo. Mhm. Ang presyo pag-o nga presyo kundi siling nga matugot kami nga extend na mo sa isa ka tuig o galing ang amon nga presyo base sa gihapon sa daan nga presyo kasi extension mo. Ano ang rason nga nagpangayo extension sa kontrata ang mga board of directors? Tungod sini banwa sang reklamo sang isa ka consumer group. Ang power. Unjustifiable, Mhm. unjustifiable kag flimsy kaayo nga palusot pang ila para lang nga ma-extend kuno abin nila ang daan nga presyo. Ano man nya kay may reklamo subong nga consumer groups, nya extend lang anay samtang gina reglo tani ang reklamo mo na. Correct. Kurti, no? Sir, Daw naglingin ulo ko. unjustifiable kayo, una bes tapos ng bidding. Mm. So kung may reklamo kita, idiretso na naton niya. Hindi kaya pagpunggan ang pag-ulang naton nga na-consummate na po na-conclude nga bidding process. Mhm. Di ba? Okay. Now, kung maayo para sa konsumidor, kung di patumanon na anay naton, kiti dako nga presyo o kung nga savings ang ginahambalan, that's why it is flimsy kam excuse tungod lang sang grupo Mhm. nga nagareklamo. Mhm. Punggan mo ang breeding process o kung ang pagpatuman sang amo nga proseso. Mhm. Patulog mo ang ginapang ang actually naabrihan na gani patulog mo Mhm. may under sa ERC memorandum gani order na dapat ang isa ka action dapat within 50 days actionan ta Oo. pero ginpatawlog nila sa sobra isa ka bulan. Mhm. Why hindi nila ginaktuan pero ginpangabay pa nila yan ang Kitco Salcom nga padayunan nyo na lang to anay ang daan nyo ang kontrata Mhm. sa 5 pesos and 43 cents sa isa ka tuig. Oh, hindi to yung kwan, hindi to yung bag-o, hindi to yung nubo Hindi nga yan presyo. bago. Ginpatulog pa gani nila, ginpahigad pa nila. Mhm. Punggan kung tani na nila, tinguaan nga punggan kung tani nila. Pero kumo nga ang Regional Rights Committee may diretso, independent, ginabrihan, kag palakang ginobra na lang nila, ginpatulog nila ang among nga recommendation. Kuha lagi aksyonan. Why nila ginaksyonan? Mhm. Ginpatulog ginin nila, kag ginpangabay ang Kitco Salcom, nga Kitco Salcom pwede i-extend yung mga anay ang kuntata sa nagligat Mhm. sa presyo lang nga 5 pesos and 42 cents. Mhm. Tanong ang basa ko niya extend namon pero sa mo magyapon nga presyo. Samo man sa gihapon nga presyo. Now, panwa. Mm. Why is it nga naghahambal kita nga
large-scale Highway highway robbery. Kabalo ka, Sir Boy, kung sa sulod sa isa ka tuig, kung pila ang dugang nga balayran naton, Mhm. tungod nga wala ginaktuhan sang ini nga mga board of directors, ang ini nga recommendation sang Beach and Awards Committee, gilayon, Mhm. kag ginpatulog anay nila, why ginaktuhan, balo ka kung pila na siya, Sir Boy, Mhm. 368 million worth of additional payment Mhm. para sa aton ng mga konsumidor, member, owners ng Sineto. Ah, 368 million pesos mhm. tugang Ang butsiling para sa aton ng mga balayran konsumidor. ang butsilingon nga kung gindayon naton ang atong 3 pesos to masubra abe nga kontrata kung nadayon ato mas makales kita sa 368 million. Now kung Yes. extend naton at 5 pesos and something plus abe, kung extend naton madugang kita bayad sa ang gina-compare naton dire ang kontrata kag ang extension, di ba? Ang Yes, sir. ini ang resulta sa bidding, no? Yes. Amo nang comparison naton. So Yes. we will pay an additional 368 million pesos sa isa ka tuig asa bilog nga kontrata na. Sa bilog sa extension na kontrata. Sa extension ng kontrata. Tik kung mga 1 year mo lang abi ang kontrata, basi kung di man na muna ang amount ged. Ang 1 year lang ang may extension. 20 megawatts. Ha? May 20 megawatts ini ginambalanta. Okay. Ang mugid ina banwa ang kadako ang ginabayaran naton dugang Mhm. tungod sa pagpangabay sang sining anong kaput ng directors to extend the old contract. Ang hindi ko maintindihan wala nga agin pa-extend nila at kung for ang reason lang nila is tungod may grupo nga nagreklamo. Mula nang pinakarason nila nga agin pa-extend nila. Yes. Abuse of authority at the expense of the consumer owner members ng aton kooperatiba. Kaway na na sa mga consumer owner members kada way matadalabot da no pag owner tas na da kag kuan man hindi man tao. Ha? Ila man nambal. Drawing na Amo yan. wala ang nambal nila bisan aton nga mga board of directors owner. Kay Member. kung owner ako tani da, kung tututud ako nga owner, panawag la sa aton member consumer owner, di ba? MCO. Yes, MCO. Kung owner ako sinadata, di pinamangkot ko lang niya. Ay kat pa namangkot ko tanin la niya, boy, tag-iya ka man din ang ti okay ka lang sini nga ipa-extend ang tani pinamangkot ko nila Wala sila mangkot sa kon. Wala man. Hindi ka wala labot kung tag-iya gid man kita matuto. Tagaay na kami sang amon nga members cooperative certificate. Kung nabibot ang tabi, Sir Boy, yung mga board of directors, kuha na, business zero, na kung tumuron kita nila nga owner, kung matutuod ka mo banwa nga kontra ka mo sa privatization, isaylo nyo na, i-apply nyo na, i-register nyo na sa CDA para managaan na kami sang aton nga mga certificate of membership ta. Kag daw may comment tayo no ganina, dibidindo man tayo kada tuig, no? Yes, kag may mga dibidindo kita, kag wala labot, may gratuity kuan pa kita. May gratuity refund pa kita. Yan. Kung totoo na ba siling nato na may mga board of directors, siling niya, kontrama kami sa privatization. Nag-aupod pa gani siling nila sa rally sang Black Friday protest. Kung matudtuod ka mo nga mga sincero ka mo nga kontra niyo ang privatization, i-register niyo na ang aton nga Sineco sa Cooperative Development Authority para managaan na kita ang mga more than 200,000 members, consumers. Matagaan na kita bala sang aton nga membership certificate o ownership certificate. Gani man. Pero kutob siling ninyo nga kontra kami sa privatization. Tagway nyo ginagiyo nga pa-applyon na naton ang Sineco sa CDA, Silingon. Hindi ka mo sincero. Sige, balik kita na sa kuan sa sining ano panawag sining gani sa kontrata bla kay daw na tublag ako sining nga kontrata. Nga here is a power supplier Kepco Salcon nga nag-offer sang kontra asang presyo sang kuryente nga sobra lang 3 pesos.
Ang hambal sa aton mga board of directors nga amo nag-represent sa aton tani sa Sineco. Yan di lang na kami i-extend to at ng sobra 5 pesos bla. Hindi ko makita ang logic behind sang sining move sa mga I have yet to hear no kung anong explanation sa isang kwan sa mga board of directors kay ti base may explanation sila bla councilor takbalo galing kay ti pagtanaw mo pa lang sa simple nga sugilanon nga hindi ka sa hindi tamang sa mga hindi na ko na sa masintabos ano nga hindi ka sa 3 pesos diri kaya sa 5 pesos do hindi ko makita ang logic behind that. Ti ara banwa sa ilang nga mga sa ilang nga mga press statements. You know what? Palo ka, Sir Boy, you are caught always with the words that come out in your mouth most. Diba? Madakpan ka gid tungod sa ginambal mo. Do isda. Now, yes, ginakuan mo, you read through the statements ng ini nga mga opisyales. Ang rason nila banwa kay tungod kuno may nagreklamo diri sa complaint coming from the consumer group of consumidor kani nga lansat to. Na gina-question ang bidding process. But the bidding process has already been consummated. So kung may reklamo ka mo, dalaan nyo ya sa DOE o kung sa LRC, nibla mo ng proseso. Oo, hindi gidya. Hindi yan nga punggan mo, kasi that's why ga-abuse of authority, kay ga-encroach sila, ang board of directors, ga-encroach ang ulubrahon sa mga independent third-party bids and awards committee. Din ka nakita, sulatan nila yung bids and awards committee. Ang tatan nyo na. Hindi, ang tatan nyo na ang pag-abrace ang bid. Man, you are in other words, encroaching already on the authority, independence ang bids and awards committee. Isa na nga daan siling kong abuse of authority na nga daan na. Hindi ko man makita, flimsy, gani nga excuse. Because sino nga nagkakonsumidor ka pamati sa aton, pero di ka babaw nga excuse. Nga tungod lang sa isa ka nagreklamo, paguntuhon mo, kagpalukduhon mo ang sobra 200 ka mga konsumidor, dugang bayad sa ila kuryente sa 2 ka pesos per kilowatt hour for in a total amount of 368 million. Kagang naga-complaint na councilor, isa'y consumer group. Hindi, ang power ba sa muna, hindi? Lain nga grupo, okay. So, but consumer... Siniling mga grupo. But consumer group? Ha? Consumer group. Nga daw, way patakbatlo, kabalo kung ano na nga, sino nga grupo na. Actually, Sir Boy, with your respect, hindi pati pwede man kita kasulat at hindi na nga reklamo kita. O galing, just because ang sini nga reklamo, punggan mo. Ang ako yung councilor mo na yung akong punto, no? Skala niya, layman na nga pananaw, no? Ordinaryo nga konsumidor. May nagkontrata ang Sineco sa power supplier nga ma-supply sang kuryente at 3 pesos, nga presyo. Nga, previously, kung ako ang konsumidor, kabalo ko nga sang nagligad, ang presyo na sobra 5 pesos. Subong nagkontrata sila sang masubra lang 3 pesos nga presyo sang kuryente. Amo nang resulta sang bidding. Kung ako konsumidor, simple nga pagtanaw, that would greatly benefit me as a consumer. Tingnan reklamo ko. Nga mareklamo ko kay nagdubo agali ang kontrata sa ma-supply sa aton kuryente nga mareklamo ko. Mareklamo. Ang board of directors by all means tingwaan gid nila nga madayon ang iningang pag-unga kontrata. Sa presyo nga perte nga no. Kung papanaugan pa ang requirement of 20 megawatts. Kundi kung ikaw abi masiling ka, kung di ba masiling mo tayo dali-dali on tani tapos kay para makakwantital, makasalbar kita sa among politika kako kasi para sa aton nga mga consumer members. Kag magnumo man balayran sa mga konsumidor, sigurado manubo kita yung balayran sa konsumidor mo kay isipa. Nagnubo na ang presyo sa kuryente nga ginabakal naton, nga ara na sa aton nga charges Nagnubo na ang presyo sa kuryente, nagnubo pa ang aton sini nga kontrata, naggamay ang aton kontrata which will redound naman sa pagnubo sa aton nga balayran sigurado ginaya. Yes. Correct. Tinga ko nako ang consumer group ano pang obra way ko naka-question kay I have yet to hear sang ilang sides sang hining ginambal mo consumer group
Pero kung logic lang atong ngambalan bla, it's very logical nga I would go for this contract. Kaya nga nubo ng presyo, nubo gamay pa ang kontrata, gamay pa ang parang isni kilo kuryente, power supply nato Power supply contract. So kung ako pananawon sinada, sigurado ginaya makabenepisyo ang konsumidor tinga i-question ko pa na. Kasi silang ko gani nga ang mga ining consumidor kung kapaluma lang ni sila, kasi i-withdraw pag gani ni nilang ilang reklamo. Kasi ko Because it will turn out nga bintaha dali kayo niya para sa aton tanan-tanan. pero ang I don't know kung sino ni nga mga consumers group o kung nakita ni sa mga consumers group ni nga why nagambala? Why nagambala si nalana na mo ng sulat namon. Why nagambalang board kung sino nga consumer group? Amo ni nga lang nila consumers. I don't know. Ara sa statement nila Sir Boy. But ang sa nadumduman ko consumers, ang ngalan mismo consumidor something. Okay. Sige. We respect their move, no? Kaya I think base kung may mga reasons behind man sila, but then ang punto ko man nga amo tong imo punto kay nabla councilor. Bisan sino lang lima reklamo, yung taton mo to yang kuan. Kung ako ang board of director, sino ka pa mareklamo, but ay nakita kuya, ini nga kontrata, beneficial ini para sa mga konsumidor, I will go for this. Sulong bla. Basta para sa kayuhan sa konsumidor. For the more than para sa sobra 200,000 nga mga members, consumers, tapos paboran mo ang tutang tabi, with due respect, kung ano mo kung pulo na hindi sila kami bros ang hilingang consumers group. Pas paboran po ang hilingang grupo sang sa sobra sa 200,000 sa mga membro consumers na makasave sila. Oo, muna sa isa nga hindi mo gid makita ang logic. Kadang rationally. Galibogan ni ulo ko, gasta sa mga libog ulo ko kung how did the board of directors arrive in this decision nga ipa-extend nila yung kontrata do naglibog ulo ko. Amo na patwa nga this is large scale highway robbery. Abuse of authority at the expense of the more than 200,000 consumer members ang atong kooperatiba. Okay, sige. Councilor, so, we have to explain. Councilor, dali lang, no? Kay, we will go to kung ano dason ang himuon ta sini as consumer, as consumidor. Sa imo, bilang public official namon, anong himuon ta sini with this action sang board of directors? Nano man ang gusto ko man I have yet to hear from the general manager, actually OIC general manager kag project supervisor ni sa mo kay lain ni status ni kuno ni Attorney Dan Pondevilla mo sa kuan sa normal ka ordinaryo abing general manager lain ni status ni Attorney Dan no. Project supervisor ni sa iya hambalan ta ni karon councilor ano ang masunod sini ang ngahimuon nimo as Araw City official. Ano ang imuon sa mga ibandra nga mga consumer groups, Power Watch, anong imuon naton sini, anong imuon ni GM, Project Supervisor Attorney Dan Pondevilla. Mabalik kita, Councilor, no? I will call you back. Diri sa aton nga pagpangalagad, pagkarapos lang sa importante na akong diri nga mga pahibalo. Yes, sir. Salamat. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang Yes, good morning Anayda sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook, no? Sa kay John Vicente, good morning dira sa imo sa Hamindan Capiz. Sa iya pamilya dira sa Karabalan, good morning, no? Migo naton Phil Alonso kay dira sa Tokyo, Japan, good morning man. Kay Connie Dormitorio, good morning. Yan. Migo ta Torco Jonko. Kumusta tol? Wala kita na iba, no? Cory Vidaha. Sa kay Nathan Borromeo, sa mga estudyante ako sa STI West Negros University, good morning. Kag sa iya professor sa graduate school, si Flora Lingamen Doc, Flor Lingamen Carpio. Kag sa mga taga-barangay Panakyaw, Isabela. Ano nga nining niyang balyan man? Panakyaw, no? Bugtaw, Panakyaw. Maria Victoria Paredes Ngo, kag kay Divino Milias Jr., sunod-sunod ang brownout man hambal dapat hambalon. Sige sunod-sunod ang brownout sa Bacolod. Sakto na kami gabi kaduwagid. Ray Baryoga, Peter Aligarbes Jr. Kwan ko niya sugid lang na ang consumers group na wala sila gani mahimo sa natabo sa basiwa damo kay intra sa Sneco. Kay may tuyo na sa private kay para nga iyaman. Alex Montesa, good morning man. Jen Oy si Sir. Happy birthday kuno kay Miss Ann Defensor. Kag kay Jinky de Alagdon, happy Sunday kay Mr. Beboy Villasur kay sa nga members ang EFC. Happy birthday makano kay Ann. Lily King, have a nice day. Good morning man dira sa imo sa London. Sa kay Ana Sinoro, blessed Sunday to you, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy watching sa kapihan. Sige, salamat gid kay Doc Matthew Mayo. Thank you very much Dr. Mayo. Bao nag-greet sa gapon sa akon iya nagkuan pa Ilonggo sa iya. Pro American si Doc Mayo no. Lagranha La Carlota, good morning man. Leda Yamagishi sa Tokyo, Japan, good morning dira sa imo, no? Salamat gid for monitoring diri sa aton nga pangalaga, no? So standby na kita mag-action sa aton mga konsumidor sa Sineco. Kuan gid kita aware kita, no? Sang sining nagakatabo sa Sineco. Andrea Amanda Jaime kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Sige, standby na mabalik na kita sa aton kapihan sa action.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod Dr. Baroka Rumbinas sa may Banwasang Hinubaan. No? So balikan natin mga kaaksyon si Councilor June Gamboa. Ara na sa nabalikan ta na siya. Si Councilor June Gamboa angot sa aton ngayon na talakay diri nga issue ang ining kontrata sang Sineco with Kepco Salcon nga may recommendation na from the Bids and Awards Committee nga ang Kepco Salcon sa ila presyo abing masobra 3 pesos nga kada kilowatt hour nagnubo ini sila sa ilang bag-o nga ginbid, no? Tingala ko ni nga nagnubo sila, nagbarato. Pwede man lang gali sa sobra 3 pesos, nga asa nagligad ya sobra 5 pesos. So, daw hindi ka uyon ya ang board of directors, niya pa-extend itong nagligad, itong sobra 5 pesos, pa-extend ito, Kaya may reklamo, diyo, tiyan mo na ang issue subong, nga ti katag kayo, nga sa may nagreklamo, hindi lang pagdayunon, ya ang isa ka kontrata, which, sa akon nga pagtanaw, sa simple nga pananawan ko, mas makabenepisyo ang aton konsumidor sang Sineco. Balikan natin si Councilor June Gamboa. Councilor? Yes, Sir Boy, mayong aga sa liwat. Mayong Okay, aga. sige. Ari, Councilor, may mga comment rin, tandugon tanay karon yung dugay-dugay brownout, may doon ako naka-experience ka na yung dugay-dugay brownout. Ako naka-experience na ako na kay tagdadhala sa isa ka konta, isa tagtatlo ka brownout. Sige lang, kay istorya na karon. But, ari ining kontrata karon nga pangabay sang sa Board of Directors sa Kepco Salcon nga extend ang nagligad nga kontrata. Ano ni sa Councilor man kay sunusi mo natapos to sang Mayo 25 ang kontrata naton with Kepco Salcon. Ti ano untat sila anay samtang wala pa ni oy anay sila gas supply ano tabos naman. Tungod banwang Sir Boy nga in-extend nila Sige. subong nagapanukot na hindi sila sa aton sa gihapon sa 5 ka pesos 40 centimos. Tungod gin-extend nila mo. Ginpanawagan na nila resolusyon kasi ang hiling nila para hindi mahamper ang power supply, para hindi kita katilaw sa power shortage, extend na to ng daan na kontrata. Okay. So, amo na banwa ang tabo subo. May 5 na kita sa adlaw nga naglampas nga ginabayaran sa gihapon na to ng atong kuryente. Tanong Sobra 5 ka piso. Tanong mahimo sina Councilor man anong mahimo naton sina para nga may action man ta sa party sina. You as our city official, anong mahimo naton sina Councilor? Ako ya Sir Boy, sa ining pabuton nga Wednesday dasong semana may resolution na ko nga ginabalay nga gusto ko ipaistikar ini sa aton nga mga board of directors. Gusto ko gani nga paimbestigaran gid ini. Gusto ko nga matagaan kita nila sa mga nakakaigo nga mga papilis. Ila binagid iting bag-o nga kontrata nga gindaugan man sa Kepco Salcon. Klaro ya kayo nga ang daan naton nga kontrata banwa is 5 pesos and 42 cents. Sambal na sa aton nga corporate planning nga department head na amo na ang aton nga presyo. Pero gusto ko mabalaan ang bag-o nga kontrata. So, paimbestigaran gid ini banwa kag usisaon gid ini naton because feeling ko highway robbery. 368 million banwa ang mga balayranta dugang sa sulod lang sa katuig. Ano lang punggan gid naton.
nakatry ka man nga makaistorya sa board of directors or sa general manager, sa aton dira nga OIC general manager. Kaya pag-itsindi ko, ining si Attorney Dan Pondevilla nag-act subong as OIC general manager and project supervisor ni siya Silingon, iya gini siya sang NEA, iya gini siya sang National Electrification Administration nga ginbutang dira para sa pag-oversee sang operation dira sa Sineco. I think si Attorney Dan Pondevilla sa akong pag-insyende, may power ni siya to veto o kung hindi pag i-stop ang kunano man nga mga aksyon dira sa board of directors. I think may power na si Attorney Dan Pondevilla. So anong natabo man na way pa ko kabati para kay Attorney Dan Pondevilla parte sini? Well, ginagi gani siya, Sir Boy, ang resolution recommending abis ang bagong kontrata. Yung ginapangayo siya, confirmation man and approval. Ginduso man, base man sa isa ka requirement abing ang board of directors should also likewise approve, confirm abing, or deny. O kung pwede mo, may discretion ng board of directors na nga i-deny nila o kung i-approve nila. O galing, wala nila ginaktuan. Wala gina banwada ang ilang ang himuon. Wala na sa iban pa. Not to extend, but to confirm or deny the new contract. Now, ang pag-project supervisor niya, both Silingon, Sir Boy, ang sa pagtanaw ko, he is on top of all this one bidding process. Isang overall, basic mabalaan niya, o batisap, anong nagkakatabo na da. So, in other words, kung ano man matabo sa nada, he is also equally liable sa actions ng ining board of directors nga nagrekomendar for an extension of the old contract. So, I will hold them equally liable. Tungod nga project supervisor siya mo. Okay. Amo lang nang nakita. Taso, pa-investigaran, pa-explikaron sila, pag-abing sa isa ka resolusyon. But atong didini banwa punggan. Atong iyasang power watch tong ginhimo, atong ingisi bala nila ang Memorandum of Understanding kung tani between Sineco and Power Watch. Nga to tani to for transparency ato mo nga i-provide bala sang Sineco tani ining Power Watch, amo ning kilala kung ako nga consumer groups dira sa Sineco, nga i-provide tani nila sa mga detalye sang kontrata, hindi bala mo na tani councilor? Yes, kiti kwan sila mo, observer to tani da sila mo. Ate wala gin duso, kabalo ko nga dugay na nila na gin plastar sang pilaman naton ka mga board of directors galing gin question, so wala na dayon. So isa sila kung tani ang magapungko na as observer. Sa sulod mismo sa mga transaksyon dira sa Sineco. So pati ko kung tani nga ligwae nga may ara kita sinada nga mga consumer group nga nagabantay man kag nag-observe. Dako amo na tani ang matiglawas o ma-represent sang consumer dira sa Sineco kay tingaton mga board of directors daw way man naga-represent para sa interes ng konsumidor sa the way things are, no? The way man hindi man na interes ang konsumidor ang ilang nga gina-represent dira. Yes, clearly. Klaro kayo, Banwa. Klaro kayo. Puti, hindi sila guroya kayo na may nagapantay da, may nagatukid da, may nagatulok da. So an oversight ba di ang sanggol yung panungsod, pa-investigaran gid naton. Yes, so that would be on sa dason nga sesyon ninyo sa Miyerkules, ipasar na nga ipa-explain sa Sineco. Ipa-explain sa ila ang ina nga sitwasyon sang bago ang kontrata naton. Yes, sir. So dapat preparar gini sila kay kasimple mo lang sa pamangkot mo nga hindi ka mo sa 3 pesos dito ka mo sa 5 pesos. Amo lang nga kasimple nga pamangkot. Simple pamangkot nga hindi ka mo sa 3 pesos dito ka mo sa 5 ka pesos. Okay na ni siya nga nagbahalin sa 40, nag-20 na lang kita kay amo lang naglingkinanglan naton. Inagani subject for investigation man na councilor mo. Nga subong iya nga nagdamo pagani ang mga konsumidor sa Sineco, hindi bla?
i-compare nimo pila ka tuig ng kontrata, 5 years ng kontrata nila sa nagligad, pila ka tuig ng kontrata nila man with Kapko Salcon? 2007 ina siya. 2007, so wala na tapos. 15 years. 15 years sa kontrata. Kinamend mo. Subot Yes, silingon. a total of 15 years. 15 years. So 15 years ago, nano nagjutay ang konsumidor sa Sineco kay nga nagnubo ang aton nga power supply requirement. Nano nagnubo. Hindi na yakwan, hindi na logical. Nga subong niya, nagdamo negosyo, nagdamo na sang konsumidor sa Sineco, nga pwede lang kita gali sa 20, nga dito tas 40 sa nagligad. Siguro another subject for investigation mo na councilor. Nga sa 40 kita, kay 20 malang gali. Nga 20 malang gali kita nata. Sir, ka question ang gusto ta mabalaan kag subton sa aton ng mga board of directors. Apat ka main issue balo kanong ini. Number 1, ining overcontracting. Okay, ini lang gapanukot ni sa gyapon sila sa aton sa kuryente nga why man naton ginapangayo siling code, why man naton ginpangabay sa ila, why man naton nagamit o galing sige panukot ni nila sa aton. Overcontracting. Okay. Kaya ara sa kontrata mo, load-based load, 24 hours, pasudlog kita nila sa 24 oras sa kontrata. Tapos MEOP pa, inang minimum energy of take pa, nga botsulingon, biskan, why nato nagamit, bayaran naton in full. In full ang kontrata. Kaya na, kadua, yung issue sa privatization. Kaya Bernis, every Friday, nagatipon na ang mga empleyado ta, nagasuksok itom. Tapos, we are against privatization, we are against takeover. Nakamo ng issue, katatlo, banwa, amon po ng bal mo, ato balang overshedding program nila. Kasi nga patay sindi kita ya, sa isa kadlaw, kaapat kita yan nila patay sindi. Tapos makibot na lang kita nga mag-run out. Amo nagasulubra supply ta ha. Amo gani man. Hindi sa kwan bala sa ordinaryo bala ka kwan sa ordinaryo bala ka paglantaw lo. Gisulubra supply ta sa kuryente dugi-dugi ta brown out. Nano nga kasi naman. Ha? Correct. Amo na sir, bisan na pa sabton naton sila na pa-explicar na nila sa aton nga patay sindi kita nga brown out kita. May man tanig do kulang-kulang lang aton supply kini mo dati anon ta kulang-kulang supply ta nag kontay nagsala ta sa aton nga kwan sa aton computation sang power needs naton power requirement naton nagsala ta ti plo pasensya lang na kay to kulang-kulang supply tablo brown out na ta na kung isa kay kulang supply ti kasi sobra aton nga kontrata dugay-dugay ta brown out. Yes. Nan, biskan pambalon nila nga may maintenance o kung may ara kita ba line problem. Isira, pati balo ka banwa, ining maintenance, ginaprograma iniyan naton. Diba? Nga kung sabihin na 15 days before pagani na ang hambal sang ERC nga dapat mabalo na nga daan ang mga konsumidor na ara kita scheduling. What na question sang scheduled nga mga power maintenance work nila? Kaya tikinanglan na mautod yan sila sa power supply kung may ara sila nga maintenance. So, what na question? Ang atong daya ay nilang gakanamis ang tulong tanaw mo daya sa TV mo. Gulpi lang yan nagdulong kalibutan mo. Gulpi lang nagdulong kalibutan mo. Dason, ulat-ulat ka lang, siga naman siya. Ni mo ate, okay na siga naman. Matulong naman kalibutan mo. Ay, kung ano naman. Galalain ang aton nga mga konsumidor. So, kay canceling ko, abe, Sir Boy, nga kontra ka mo sa privatization. Palokanong sa base na, ako na nung bulong sina, sang against privatization ang aton nga board of directors, kung matutuod, sincero sila. Palokanong sa base na, dako ng solusyon. Kayuhan yung servisyo nyo. Kayuhan yung nga may customer satisfaction kita. Kayuhan yung kuryente nyo. Kayuhan yung servisyo nyo, di ba? Tingnan mo, Kasi siling ko nga ginawa na kay kanila. Ginakondisyon? Ginakondisyon na kita nila nga tiyo, kinuha mawala gid. Nya no pigaw gid. Nya dapat ni private. Nya dapat private ni mapadalagan sini kay mas maayo mo padalagan private. Tingin na muna. Let us learn, Sir Boy, let us learn from the
experience with Basiwa. Amo nang ginagras ang board of directors ang nagligad sa aton sa Basiwa. Na hindi mayo Ya serbisyo. wala na gid ang serbisyo. Patay na gid ang Basiwa ya. Piling niya nila hindi niya ICU lang kundi gid na gid ya. Why na niya? Nya kinahanglan ipa-operate ni sa private. Na dapat ibaligya ka na niki mo ang gasto nga pagirdi di taga bulan to taga tuig 2 billion pesos. Sa non-revenue hotels pa lang na, kasi silingon naman kami, nga, pag nga assistance law, so, pati nakatako. Hindi ka patay sindi ka mo. Na hindi na, pwede magsambuhokin man ang assistance law, sa hindi patay sindi ka mo, kasi dira naman kita nila, pagyan. Ang muna, mind conditioning, nga, baligya ka na lang niya. Why, hindi ka masarangan. Nya ipa-konta ni sa private, kay do, lain gido. Mati ko kuno, counselor, no, pinalumba na to ang mga private groups kuno to sa Manila, to nga masulod sa Sineco, bro. Yes. Yung kaso, natigin Ang naman. pati ko gani, may nag-down na, ha? Nakakita mo lang na. Sus, Marisa. But banwa, hindi na yalipod, ha? Kaya may ara na house bill. Siyang nagligad pa na in-file. So, gin-refile na lang nila sa pag-o naman nga 18th Congress. But ining issue banwa, dugay na ni kayo, 2018 pa ganin ni siling ko eh. So, in other words, ang baki ganing may nag-down na. Kita mo lang na. Sa Basiwa, amo man ba lang nga may nag-down na? Amo man banwa ang issue sang Sineco subong. Kasi hindi kita magtingala, hindi nilipot na malambot at i-privatize man nila ang amo nga electric utilities ang siyudad ng Bacolod. Dragi kita na da makuhan, dragi kita na da magkalawasangid. Tanawang Basiwa, Yes. tanawang Basiwa blaw, privatize nila kay kuno para nga mas efficient kag mas maayong serbisyo ti diin. Nagsaka lang ang balayran ta. Nagsaka lang ang balayran. Ang lain man natin kuno sa Basiwa kuno ang konsilor, ya bisan wa kaya tubig sige bayad mo. Correct. Negosyon niya, hindi ninineservisyon na. Sir Boyman. Negosyon niya. Kundi kung dito pinaka namin nga manegosyon ta, kundi dito ta. Nga, dogal pinalumbaan ay gini sila. Kaya ti, mayo negosyo, guro, di mo, ti, amo na siling sing iban, niya masig na kondisyon ta nila, nga dugay-dugay sila brownout, para masilin tao, nga, way kita Sineco, way ka mo da. Nyati gusto niyo, privatize ta ang tao mismo ang maduso sa board of directors, amo man ginobra naton sa unang sa Basiwa. Balo ka. At maayo pa nga i-privatize na naton kay inyo servisyo lawlaw. Balo kang tao, Diba? para sa Basiwa, to nga kaso, bala counselor, ang tao, kasiling bala nga, bisan mahal, blayran, basta, kuan lang, mayo lang ang serbisyo. Di ba? O, bisan ihatag na naton sa private, basta maayo servisyo, basta may serbisyo. may tubig. O, tanawan nyo subong. Nag-improve lang servisyo nila, hindi ang negosyo niya banwa. Pawion anay nila ang ilang way man ganing ni sila may ginatag sa aton eh. Way man ni sila ganing may gindikpit nga tubig sa aton, way man sa ganing may gindikpit nga kapital. Way man? Di ba? Wala. Sar nila, ginutangan pagid nila dako ang Basiwa. Amo gid ang matuod. Dito kuno sa kuno siling ni Melvin Abdo sa nya di sa amon sa kuan sa Talisay. Sa Purok Talisay gali barangay Malingin, permi lang diya brown out, permi galupok ang poste. Dito kuno permi to patay sigang Sineco. Ang ano pa giniwan, ang sa Basiwa naman niya kay Lolita Lucasan yang imo bumbas tubig butangan nila metro oy. Ako na bumbas tubig nga butangan metro aw. Yes. Basta mo na. Amo na sa ka Sir Boy, ang water rights ara na sa ginbaligya taman sa ilam mo. Ha? Hindi ka ang water rights, ang water source ta, ang water rights ta ilaman mo. Ano namin mo man? Ay na di sila yan may ginbitbit ni isa ka baso nga ukon isa ka tulo nga tubig. Ang aton mismo nga source of water, ang aton water rights, amo man gamit nila. Okay. Hindi ka nakita ba no kung ano klase nga partnership hindi nga tonti sa ila. Masiling kita mo na daan nakapastel nga Basiwa is in partnership amo man abi ba kita pang inton sa diapon nila. Ano klase nga partnership ba no nga ang tubig aton? Ang water rights aton? Ang facilities aton nga daan? Di ka makita ano na
isip na magmuna tinagdo kita yan. Well, anyway, Councilor, kailangan lang ko sa akong oras, we will wait for that resolution sa imo, no? Kako nga mapa-explain sa Seneco, kag matian nato na kung ano ang ilang explanation, angot sining kontrata nga ginsudlan, nga tanaw naton hindi beneficial para sa mga konsumidor. Nga hindi kita sa kontrata nga makabenepisyo ang mga konsumidores, diri sa kontrata iyang malukdog iyang konsumidores. Bantayan nato ni na Councilor base kung may explanation sila da matian ta. Okay? Councilor, thank you Yes, sir. kita. Kaya ang time ko alang-alang gid. Yes, sir boy, salamat kita. Kasabay pa nga pukdan manini sa aton ng mga kangkudanan sa konseho, hindi lang tani nila pagtaguhon o kompaksyon. Explanation lang yung ginapangabay ta sa Seneco Board. So therefore, kabay pa nga hindi lang naton tani balabagan kag tagaan naton ligwa ang Board of Directors to explain. So amo man lang ako. So salamat gid Sir Boy kag sa aton tagpalamati. Madamo nga salamat. Yes, salamat kid Councilor June Gamboa. That's it mga action. Let us be aware and let us be vigilant sa sining aton man nga operations ang aton nga mga utility firms, no? Kay by being vigilant, then we can protect sang interest naton nga mga konsumidores. Kita rin kita sa masunod sa kapihan sa aksyon. Upo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.